Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region. Ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, May 26, 2026. Balay nga may pamilya nga nagapanyaga, ginarado sa truck, mag-iloy patay. Konduktor, ginduplaan sa pasahero sa modern jeepney. Aktual nga pag-ula sang basura sa kilid sang baybay, nakuhaan sang video. Pagbuno sa isa ka American National, dakop sa CCTV. Kag sa Good Vibes, isa pagit ka lugar sa Visayas nga pwede makalangoy kaupo ng whale sharks atong tultulon. Tinataran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA sagwa sang PAR, isa na kabagyo. As of 2 p.m., ang low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang isa na ka-tropical depression o kun mahinay nga bagyo. Yari na ini sa 1,370 kilometers east sang northeastern Mindanao. Bisan malayo pa ang bagyo, ang iya naman sini nga trough o kun extension ang nagadala na sa mga pag-ulan sa portion sang Mindanao kag Palawan. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ang bagyo nga Domeng, ang ikaapat nga bagyo nga makasulod sa Pilipinas sa sini nga tuig. Sarang pa nga magbaskog si Domeng tubtub sa isa ka typhoon nga category. Ang hangin habagat naman ang nagadala sa nga ulan sa Palawan kag mga porsyon sang Mindanao. Sa Visayas nga nagalakip sang Negros Island region, magka-eksperyensya sa mainit nga panahon pero may mga posibilidad sa pag-ulan kag pagpanaguob kun hapon. Sa number 9, STI West Negros University mangin venue para sa FIBA-SIBA Women's Under-18 Tournament. STI West Negros University Gymnasium ang napilian sa syudad nga mangin playing venue para sa FIBA Women's Under-18 Southeast Asian Basketball Association qualifiers sa masunod nga semana. Sarang ini maka-accommodate sa masobra sa 4,000 ka-basketball fans. Sumugod Hunyo 2 tubtub 6, magasambuwa ang 5 ka mga pungsod sa Southeast Asia para sa FIBA qualifiers. Sa Hunyo 1, may isa ka welcome dinner nga pagahiwato ng Bacolod City para sa mga bisita. Sini nga semana, ginapaabot nga amat-amat na nga mag-aabot sa syudad ang mga tiglawas ng Pilipinas kag ang mga atleta gikan sa Vietnam, Thailand, Singapore kag Indonesia. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga libre lang ang tickets nga ipanghatag sang organizers para sa tanan nga games. Dugang pa niya, dako ang mga impact sini sa turismo sang syudad. Sanig sa schedule sang FIBA, kadalas 7 sang gabi ang hampang sang Pilipinas. Inviting all basketball aficionados nga mag-witness sa sining Southeast Asia Basketball Association U18 qualifiers dito sa atin sa Bacolod. And we thank the Philippine Sports Commission Chairman Gregorio as well as the SBP sa pagpili sa Bacolod as the venue for the U18 women's qualifiers. I think for quite some time, I can't recall the last international basketball tournament that was held dito sa atin sa Bacolod. So I think this is a big boost in terms of sports as well as in terms of our tourism para mga kabataan naton ara sa basketball gaan oportunidad nga maglantaw sang level of playing sang basketball sa international arena. Sa number 8, Councilor Frances Buanzon na nag-submit sang iyang resignation sa sangguniang panlungsod sang Cadiz sa tion sa session month sini nga Martes, Mayo 26. Sa interview sa Digicast Negros kay Buanzon effective July 1 ang iyang resignation kag nakasaad nga for health reasons. Si Buanzon ang yara sa iya nga ikaduha nga termino. Patag niya sa idalom sang Local Government Code, ang SP dapat ang magabaton sa iyang resignation kag magapagwa
sang resolusyon ng SP nga ginabato ng iya nga resignation. Katapos ang United Negros Alliance si Guanzon. Sunod kay Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. nga kapartido ni Guanzon kag Secretary General sa UNEGA, iya nga iga-convene ang Executive Board sa UNEGA. Ang Chief Executive ng LGU kag ang SP amo ang maga-recommend. Ini ang iga-elevate sa Executive Board sang UNEGA. Mayara na sila sa ngalan sa magabulos pero iga-announce na lamang kung na-finalize na. Si Governor Eugenio Jose Lacson naman ang maga-confirm sang mapilian o kung sang na-nominate. Sunod kay Guanzon, magapabilin siya gihapon nga magapangalagad sa mga kadisnon. Si Guanzon ang nagpangalagad bilang Regional Trial Court Judge antes nangin konsehal. I'm resigning for health reasons. Effective July 1. Effective July 1. Ako na naimbita ko sa akong resignation letter. And will continue. Will continue to serve the kadiston. Kali kay Lanlan sa SP kong inihatan, kay under government code, ang ma-accept sa akong resignation ang sanggulian. Hindi kay Mayor. Okay. So, amo to nga sa SP kay ina sa session, dakon gitender ang resignation. In our case, yan gina-include ko si Vice and the SP. Ang ma-recommend to the board. Recommend yes to the board. No? And then ang board ang ma-accept whoever. Accept yes whoever our recommendee is. For usually ministerial in nature, ito ang concern will be the LGU magid mo. Sa number 7, konduktor ginduplaan sa pasahero sa modern jeepney. Sa tion o kung sa tanan nga tion maghatag sang respeto sa isig kapareho kaga palabaon ang pasensya. Ini ang panugyan ni Police Major Elmer Bonilla, ang Chief ng Traffic Enforcement Unit, angot sa nag-viral nga video kundiin may hindi pag-intindihanay sa tunga sang konduktor kag lalaki nga pasahero sang modernized jeepney. Ang modern jeep ang nagabiyahe sang ruta nga Fortune Town Central Market Loop sa Bacolod City. Base sa impormasyon, nagpungko ang pasahero sa priority seat nga para sa mga senior citizens, persons with disability kag nagabusong. Nagluntad ang komosyon sa tunga sang pasahero kag konduktor kag didto na nakuhaan sang video sang isa ka pasahero ang pagpanaog kag pagdupla sang lalaki nga pasahero sa konduktor. Sunod kay Bonilla, pananglitan nga magpasaka sang kaso ang konduktor batok sa pasahero, mahimo niya ini kasuhan sang unjust vexation. Sa number 6, pagbuno sa isa ka American national dakop sa CCTV. Makita sa CCTV footage ang pagpalapit sa isa ka lalaki sa isa ka Amerikano nga nagapungko sa atubang sa isa ka convenience store sa Barangay Mansilingan, Bacolod City, Domingo sang kaagahon. So kay alias Rhea, ang fiancé sa Amerikano, nga yara natabuan sa nagluntad ng insidente na mangkot ang lalaki sa Amerikano kung gusto niya sang bodyguard kay pwede siya basta bayaran lang siya. Sang nang indi ang Amerikano, naggabot sang patalom ang lalaki kag gintuyo nga bunon ang dumuluong. Madasig naman nga natiklod sang Amerikanong lalaki kag nakadalagan. Suno kay Rhea, ginlaot pagid sang lalaki ang iya fiancé kag naghambal ang suspect nga patyo niya ini. Antes ng insidente, suno kay Rhea, siya ang una nga ginpalapitan sang lalaki kag ginpangayuan sang 10 ka pesos. Apang wala niya ini ginhatagan, bangod wala sila sang cash kag plano pa kung tani nila mag-withdraw sa convenience store. Antes magsakay sa Grab, apang naubusan man sang cash ang ATM. Matapos ang insidente, nadayon ang duha sa Boracay kundiin ginhatagan ng Amerikano sang anti-tetanus shot. Natalana man nga mapacheck sa espesyalista
ang foreign national bangod sa trauma nga iya na agyan. Nagaplano karon ang magnobyohanay nga magpasaka sang kaso sa suspect nga nakilala na sa buligman sang social media. May alert siya nga pinal. Kaya nakita ko, gito yung potsilido, matutupod siya sa ito. Hindi yung bakit mga ka-anti-tetanus. Kasi di sa doon kahit kita kami di clinic niya sa hotel, di pa, ano na lang siya lang, di pa anti-tetanus siya. Tapos, ang palit, kay doon na trauma siya na lang namin. Kung may magpalakot sa iya, napalayin siya dayon. Kung may nakita lang sa iya, daw na tinggit sa dayon. Kaya mga bako, sa istorya ko siya sa psychologist. Pero desidido gid ka mo yung ma'am nga magpasaka ka. Oo ma'am, desidido gid kami kay nahimo na sa amon what if pa sa iban. Sa number 5, ERB hearing na talana sa June 1. Negros Occidental ginalantaw magapabilin nga isa sa mga vote-rich provinces. Sa June 1, natalana ang third kag final nga election registration board hearing para sa yadtong nag-apply sa voters registration sa barangay kag SK elections. Samtang COMELEC ang positibo nga sa gihapon ang Negros Occidental malakip sa mga vote-rich provinces. Ginsiling ni COMELEC NIR Director Lionel Marco Castellano nga Mayo 25 nagtakop ang filing sang opposition batok sa mga nag-file sang voters registration. Ini ang pagkatalakayon sa ERB hearing. Pagkatapos ini patigayunon ang consolidation kag mapatod ang final nga voters sang Negros Island region. Ang final list of voters magapatod sang cluster of precincts, mga ihanda nga balota kag iban pagid nga mga election paraphernalia kag logistics. Samtang may pagnubo man sa kadamuon sa botante sa Negros Occidental sa ginpatigayon ng second ERB hearing kung ipaangin sa May 2025 ng registered voters, positibo si Castellano nga malakip sa gihapon ang Negros Occidental sa mga vote-rich provinces. Sa datos ng COMELEC sa 2025, pang-ano mang Negros Occidental sa mga vote-rich provinces na may masobra sa 2 million ka botante. Ang Cebu ang nagapanguna nga may 3.4 million registered voters. You think you will be able to match the previous number of voters or exceed? Hopefully, ma'am. Hopefully. Hindi ko pa matansya. But kasi may mga opposition tayo. May lalabas pa kasi meron pag transfer out. Magkukunan pa yan. May papasok pa na transfer in from other places, no? Sa provinces is number 6 yata tayo, ma'am. Ganon din naman ang mangyayari sa ibang lugar, ma'am. Same thing, may transfer in, transfer out. Tapos may tatanggalin pa yung mga patay. Sa number 4, pagkakasa nagbara nga mga lunang sa alagyan sa tubig baha sa Banago ginsuguran na. Kapin sa 1,000 cubic meters ang lunang kag basura sa alagyan sang tubig baha sa Barangay Banago sa siyudad sa Bacolod ang ginalagas ng City Engineer's Office nga makuha antes pa magsugod ang tig-ulunan. Sang Lunes ginsugdan sa siyudad ang operasyon kag masobra sa 20 cubic meters pa lang ang ilatigayo na nga nakutkot. Ginsiling ni City Engineer Loben Ceballos nga ila na ginadalian ang pagpadalom sa mga dalagpo nga suba sa syudad bangod nagahilapit na ang tig-ululan. Dugang nga ginatutukan sa syudad ang desilting operation sa Barangay Banago kag Mandalagan nga masami nagaawas kung magbunok ang ulan. Damlag pa ginsiling ni Mayor Greg Sataya nga malapit na sa 10,000 cubic meters nga lunang kag basura ang nakutkot sa Mandalagan River. Samtang nagapadayon man ang desilting sa DPWH sa iban nga mga creek kag suba sa syudad. So this is the time nga maano kita double time sa pag-clearing ay para somehow ma mitigate na naton
ang incoming ginapaabot ang mga bad weather kag mga occurrence of flood. Pila ka cubic meter ang target sa Manago? Sa Banago, nakita, gin-compute naton siguro mga lapit 1,000 cubic ang sa floodway alone. Sa number 3, natala na ang isa pagid ka public hearing sa EB Magalona angon sa Negros Bulk Water Supply Project sa Malugo River. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson sa ikaduha nga public hearing, mayara pa man nga italakay bahin sa technical ng mga bagay sa proyekto. Pero tuyo sini nga mapatpat sa mga magatambong sa pamaagi nga mahangpan sang tanan. Ang unang nga public hearing ang ginpamunuan sang Department of Environment and Natural Resources pagi sa Environmental Management Bureau. Ini nga bagay ang mandatory suno kay Lacson. Kila sa mga feedback sa mga hearing nga tuman ka technical kag may mga palamangkutanon nga luyag pagid nga maklaruhan. Kung magsugot gid man ang banwa sa amo nga proyekto suno kay Lacson, mangin priority ang EB Magalona bilang host sa bulk water project. Dam nagpagin sining advice sa Mayor Marvin Malacon nga kung ano ang mangin panindugan sang pumuluyo sang banwa sa proyekto, amo man ang mangin panindugan sang LGU. Isa sa mga ginpalambot nga concern sang pumuluyo sa proyekto kung bala ang water supply sa agriculture kag iban pa ang maapektuhan kung matigay ini. Purpose naman for this bulk water is really for the water needs of the LGUs. No? So, EB Magalona being the host, LGU will have the priority. It depends on how much they're willing to consume, no? And then other benefits from that, we're still studying that. No? I, for one, would like to, just like what we do in San Carlos, for every cubic meter that is consumed, there's 1 peso that's set aside for our tree planting. No? So I'd like to, if that's possible, I'd like to have one like that also in the host LGU, which is EB Magalon. Sa number 2, caught in the act sa sining nga video ng isa ka lalaki nga nagaula sang basura sa higad sang baybay sa barangay Punta Taytay sa Bacolod City. Sang Mayo 24, natabo ang ini nga insidente kag ginpadangat ini sang isa ka concerned citizen sa Bacolod City Government. Sandig sa pagpangusisa sang barangay, isa ka staff sang isa ka beach resort ang amo nga lalaki. Ginsiling ni punong barangay Cliff Orland Palma nga ila nagin katuan ang mga resort agud mag-investigar. Sunod sa pahayag sang tagdumalahan sa resort, ila kuntani itampok lang ang basura sa mga porsyon sang baybay kay nagapakayo sila sang ila nga pika-pika. Dugang sang punong barangay, matapos nga ginsaway ang pag-ula sang basura, ginmanduan man sang kapitan ang resort nga pagkwaon ang mga basura nga yara sa amo nga bahin sang baybay. Nakilala naman sang barangay ang lalaki nga nakita sa video kag ila na inigin patawag sa barangay agon mahatagan sang warning. Nagpangabay ang punong barangay sa tanan nga mga tag-iya sa mga resort sa Punta Taytay nga ipabilin ang katinlo sang baybay sa bisan anuman nga panahon. Handa man nga magpangdakop ang barangay sa mga persona nga ilang makit-an nga nagapanghaboy sang basura sa mga hindi designated areas. Nga sining ko, bawal na nga muna. Pero wala man itong lasay dito, sa dagat daw. Daw, ara man sa area. Pero tiyang bago sa ila, sining ko hindi man nagyapon pwede na sa daang area. Itipuno nyo na, kag may basurahan sa digagi, brede. Isulod nyo sa sako. Kag sa number 1,
Balay nga may pamilya nga nagapanyaga ginarado sang truck, mag-iloy, patay. Ang pagtipon-tipon sa isa ka pamilya para ululupod magpanyaga ang nagresulta sa isa ka trahedya. Ginarado sang isa ka truck ang ilang nga balay nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka iloy kag iya isa ka tuig nga anak samtang 8 ang pilason. Nadulaan sang prenong isa ka truck nga nagdiretso sa isa ka balay kundi nagatipon-tipon kag nagapanyaga ang magpamilya sa Purok Super L, Barangay Pandanon sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, Lunes ang udto. Nawasak ang balay, patay ang iloy nga si Judy, 23 anyos, kag iya bata nga si JB, nagay-edad, 1 ka tuig kag 10 ka bulan. Nalapakan siya sang truck. Sa karon, duha pa ang nagapabilin nga kritikal nga kahimtangan sa ospital. May anong pagid ka mga pilason, lakip na ang duha ka mga menor de edad, pati ng 58 anyos nga driver sang truck kag duha niya ka mga pasahero. Ang sakay sang truck ang tanan residente sang Barangay Canlandog sa Banwa sang Lucia. Ginsiling ni Police Major Elendi Rebusquillo, ang hepe sang DSB PNP, nagapadulhog ang truck sa ginalegar sang driver, naguba ang brake kag nadulaan sang kontrol ang driver. Sunod sa hepe, nagpanic ang driver kag ginpatay sini ang makina agud kuntani nga magdulog ang truck apang inipa ang gintunaan sang pagkabunggo sang truck sa balay tungod indi niya na malubag ang manibela. Sir, so far, ang update, sir, wala pa man nakapasaka kaso or basta may settlement? Subong na mga ginagawa pa ang pamilya mo dahil di pa sila pang sa panahon kay struggle pa sila paano nila ikita ang ilang mga biktima na biktima sa hospital kaya yung nakakay na. Sa Good Vibes, wala labot sa Oslob sa Cebu kag sa Donsol sa Sorsogon, nakahibalo kamo bala nga may isa pagid ka lugar nga sarang maka whale shark watching aton inidiskubrihon sa report ni Romeo Subaldo. Nakabati ka na sa lugar nga ginatawag nga Pintuyan sa Southern Leyte. Amat-amat karon nga nagakakilala ang ini nga banwa bungod sa sarang makita sa ilang baybayon ang pinakadalago nga isda sa kalibutan. Uko ng world's largest fish, ang whale shark. Nagatinir ini sila sa mga mainit nga parte sang kadagatan. Ginshare ni Greg yan, isa ka Pinoy explorer, ang iyang experience sa Digicast Negros nga sa Pintuyan, Southern Leyte. Pwede makalangoy katupad sang whale sharks sa matinaw, blue, kag nabaw lang o tubig malapit sa takas. Ang pinakamanami diri kay wala hungod nga ginapakaon ang mga whale shark para magtinir diri. Sila mismo na ang nagakadto diri sa baybayon sang banwa. Wala labot diri, may mga school sa nagkalinlain nga mga isda, parehas na lamang sang mackerel, kag dalagang bukid, kag wala man ini sila gina-feed. Tiki-tiki ang tawag nila sa mga whale shark. Ang Pintuyan, ang isa ka 5th class nga municipality kag nagaamat-amat na karon usbong ang turismo diri. Mga 3 ka oras nga biyahe halin sa Tacloban City. Isa pagid sa mga pwede matry sa pagbisita sa among lugar amo ang Squid Game ukon ang pagkaon sang live ukon buhi nga mga buko-buko ukon pygmy squid. Mga magagmay nga lukos nga sarang makuha mga 300 meters lang halin sa higad sang baybay. Karon nga bulan sang Mayo, Month of the Ocean, luyag ni Greg nga i-share sa mga turista kag sa mga kasubong niya nga mga Pinoy ang katahom sang baybayon sang Southern Leyte. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Jubea Yap, Janala, maayong hapon Miss Barbara Mijares kag Digicast Negros. Salamat sa balita sa palibot sang NIR. Junard Rosales, Digicast Negros, the best diri sa Cadiz. Domay TV Patrol Negros lang gihapon ang pagbalita
Salamat, sir, sa pag-follow sa Digicast Negros. And of course, kay Miss Jessery, good PM ka Digicast Ma'am Barbara kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. God bless everyone. Please shout out kay Pastor Gideon Repique kag kay Ma'am Lori Repique nga happy 46th wedding anniversary. Happy wedding anniversary kay Pastor kag kay Mrs. Repique. Susan Sanchez, good afternoon, news team. John Randolph O. Rubin, good afternoon, Bacolod and Digicast Negros. And good afternoon man kay Sir Romel Mahilom Gallo. Kagamoy atong top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.